Sa Good Vibes, isa ka misis nga nasunugan nagapasalamat kay gin turnover sa iya sa mga bombero ang iya cash nga nabilin sa sulod sang balay. May report si Romeo Subaldo. Domingo sang hapon sa nasunog ang balay ni Grace Jeneline Jimenez sa Villa Barada sa Barangay Ali sa Bacolod City. Ang team nga ginapangunahan ni SFO1 Gelvin Mapa ang nagrespondi. Sa ilang pagpalong sang kalayo, nag-ayo ang tag-iya sa balay sa kay SFO1 Mapa nga kung pwede masalbar ang ilang vote kay mga importante ang mga unod sini. Wala mo ka ko nanonood ko kay basta balasa ko nasa rang bolt lang. Oo. Usually, ibig ko makabanta bolt, importante. Talagang ang pinaka-importante sa sulod sa balay, dati nabuta. Tagayon niya nga nakuha ang vault na turnover sa kay Jimenez. Sa mapping operation sa mga bombero sa sulod sang balay, nakita na day FO Turonel Ivan Labansawan kag FO1 Glimmer Villacanas nga may cash nga nabilin sa ibabaw sang cabinet pero wala malabot sang kalayo. Pagpanawag na mo sa second floor, may mga kwarta nga nabilin sa babaw sang ilang nga Durabox. Durabox? So, yung tawag ko doon nga mo nga investigator, pag tawag ko sa investigator, yung nabaka ito, sir, may kwarta tadi. Oo. Pag, gusto rin naman, tawag na lang ito si ma'am, kaya pwede naman di siya makasaka. 10,000 pesos nga cash ang ilan nakitaan kagilayon inila naging turnover sa tag-iya. Suro sa arson investigator nga si FO2 Labansawan, hindi iniuna nga tion nga may nagakaabtan sila nga valuable nga mga butang sa nagakasunog nga balay. Ila inigilayon nga ginaduhol sa tag-iya. Ang pagkatapos na mong declaring, may makita kami valuable things, ginauli na bidayan na mong diretso. Right there, na ginapatawag na tag-iya. Ginapatawag na mong tag-iya nga, sir, imune, ma'am, imune, oh. Oo. Kung ano kwa, nala na. Kaya kung once nga maantan, basit masudlan pa natin sa iban. Nagpadulong sang kahapon sa talatapan sa Bacolod City Fire Station ang tag-iya sa balay para magikutal sa mga dokumento sa nasunog niya nga balay. Kag magluwas diri, nagpasalamat man siya sa mga bumbero kay natigayon salbar ang ilang nga vote, pati na ang iya nga cash. Ko gid na helpful kay bisan in times like this nga nakalatabo may mga good people gyapon nga willing mag-help mga good people nga ibalik gyapon nga bisan negative na ng good heart pag sila nga ibalik ang makita nila sa sundo. Masobra sa tunga sa milyon ka pesos ang halit sang kalayo sa balay ni Jimenez pero nagapasalamat siya sa gihapon kay may tampad nga mga bombero nga nag-uli sa iya nga kwarta nga labi niya nga mas kinahanglan sa subong.